Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagapangalagad sang aksyon na balita evening edition na. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 29, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. Anay CDRRMO Cluster Head Vargas nagdepensa angot sa gin question sa ginkadtuan sang 112 milyones pesos. Bastante kag matinlo nga tubig sa masunod nga 3 ka tuig agin tutukan ni Governor Lacson. Sa balita national, listahan sang ginaligar agri-smugglers kag protectors gain pasa na sa ombudsman. Nakabing nga COVID-19 vaccine wastage sulod pa sa acceptable limit suno sa DOA. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sa kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga utan na naman iya, na? Mga utan ang aton sining mapaambit sa aton man mga palangga nga mga tagpalamatiti kabaluman kita kun daw ano iya ka masustansya, na? Kung daw ano ka masustansya sa mga utan, simple nga utan, hindi ka makasiling nga, hindi ka na magkaon nga klase sang utan na kay wala ka gina sa may makuha, dira wala na pulos. Pero hindi. As long as nagtubo na siya sa tunog saran, as long as ginabaligya ina dira sa mga tsindahan, nga mga utanon, may sustansya gid kita nga paabuton, di ba? O, amo na pamangkot ang guro ka hambal ka lang, amo na wala ka hilig yan sa utan, mahilig ka sa utan, o kung masiling ka, kapoy kaon utan tawe. Te ano nahiligan kaon ka mga karne? Ano gusto mo? Karne? Kinanglan, okay man na kaon karne from time to time. Pero ang utan kinanglan, we should eat vegetables regularly. Every day, ginaya, no? Kag-abi ninyo, mga anak, madamo kita sang makuha ng mga benepisyo sa mga utan. Di ba la? Oo, hindi nilawag-lahog, masiling ibaylo ang manamit, dira nga putahi. Nga makatag, manang maka-trigger, manang atake sang akong ginabatsyag, diray, nalang ko sa laswa, bapaamo ka naman na, hindi, isa sa mga hamahambal nato na tungod sa utan para makumpleto ang mga vitamins nga need or kinahanglan sa aton sa nilawas, mayara pila ka mga utan, di ba? Mga utan nga masustansya, especially ang broccoli. Hindi naman na imposible ang broccoli sa aton. Masiling na titawi, iyan sa mga may kwarta o tanon, kamahal sinaara na nasubong sa mga merkado. Kaya nga, diri sa aton sa Negros, magluwas sa Baguio nga nagahalin, may-ari na tadao halin sa kanlaon, di ba? Yes, may-ari kitang halin dira sa kanlaon nga broccoli, cauliflower, yes, ang pichay, ang tangkong, namit pagigis ang tangkong kung inang sa talamnan, di ba la? Amarguso, balunggay nga pinakamasustansya gid, ang spinach pagid, o talong, okra, kag dahon sang kamuti, amugin ang pinaka mga the best na ito nga masiling manami nga mga klase sang utan, kay ina kompleto sa mga vitamins. Ano pagid pangontra sa masakit? Ang mga utan, abi ninyo log-log, hindi lang pag dunutagid sa pagluto. Pamo ka na. Masiling nga, kung magluto kita sang utan, magluto kita sang isda, lutuon sang mayo, pero hindi man lata. Kay kung lata na tida wala naman to sabor, kag wala ka naman sa magkuha. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:16 kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ginpahayag ni Ana Executive Assistant Jomari Vargas sa Cluster Head sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office nga kompleto ang tanan nga mga equipment kay bakas ang syudad, balor 112 milyones pesos sang 2020. Una gin question sang Truth Commission ng pagbakas sa equipment, balor 112 milyones pesos gamit ang CDRRMO fund sang 2020, pero ginaligara wala ini na record bilang asset sang LGU. Gina-question sang komisyon kung bala naga-exist ang among kagamitan na. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Vargas nga ara ka kumpleto ang tanan nga mga equipment. Ginpahayag sini nga ini ang ginalakipan sa mga CCTV, 5 ka truck, 1 ka backhoe loader, amphibious excavator, mini backhoe kag iban pa. Ginpahayag sa kanang Executive Assistant nga bukas man ini para inspeksyonon ang among kagamitan anuman nga oras kag wala ini sang may nakitaan nga problema. Para na equipment, kompleto na yan, 112 million. Wala na na CCTV. Open na siya for inspection. May problema. CCTV daw 5 ka truck na, 1 ka backhoe loader, 1 ka amphibious excavator. Damo lang na siya. Nabatian ang tingog ni Ana Executive Assistant Vargas. Pahayag ni incoming City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga na-summarize na sang outgoing City Legal Officer ang 33 ka mga pending cases nga natala na i-turn over sa iya.
Suno kay ting iya man ini pag-review o kung iga-review sa iya pagpungko bangod may isa ka kaso angod sa landfill ang ginfile lamang tinarikdan nga Hunyo 20, 2022. Dugang paniting kilala naman sini ang mga abogado nga yara sa City Legal Office kag naga-cooperate man ang mga ini. Ginalauman ni Ting nga ma-turn over ang tanan nga mga dokumento base man sa Memorandum Circular sang DILG. Ang ceremonial turnover patigayonon sa udto sa Mayor's o City Mayor's Office. Sa iban nga balita lokal, nagsapol si Governor Bong Lacson kaupo ng Safe Water Team nga mga representante gikan sa USAID Water District kag iban pa nga stakeholders para ikonsulta kag pagpasiguro man sang supesyente nga potable water resource sa probinsya sa masunod nga 3 ka tuig. Suno kay Lacson na plano nga magtukod sang pinakauna nga bulk water supply sa Imbang kag Balogo River sagud makabulig sa kinahanglan nga supply sang tubig sang Negros Occidental. Ginpalig sang gobernador ang duha ka mga suba nga makita sa syudad sang Silay ang may dako nga potensyal para gamiton bilang water resources. Ginpahayag man sa opisyal nga para mapasiguro ang safe, matino kag potable nga tubig, pangunahon sang gobyerno probinsyal ang pag-develop sang bulk water supply. Samtang positibo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga mahatagan pagtamod ang ginaduso sa nga Negros Panay Bridge kag ang liwat nga pagkilala sa Negros Island Region sa idalom sang Marcos administration. Suno kay Lacson, bintaha man niya isa ka negrense ang magapungko nga Senate President bangod mas mahatagan prioridad ang nasambit nga mga pangabay. Panayag sang gobernador dako ang mabulig sini sa probinsya ilabi na sa pagpasanyog sang ekonomiya. Sa iban nga balita lokal, ginbasura sang Office of the Ombudsman ang kaso nga ginpasaka bago kay Ani Bacolod Mayor Monica Puentevilla kag 3 ka iban pa angod sa paglapas sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act bangod sa kakulang sa ebidensya. Ang reklamong ginpasaka ni Samuel Montoyo nga nag-umpisa sa ginaligara pagbakas sa 2016 sang 61 seater bus nga may makina nga 1994 model sang sa brand new. Si Ombudsman Samuel Martires ang nagpagwa sang desisyon nagligad nga Desyembre 2, 2021 pero ginpagwa sa media kahapon nga daw Hunyo 28. Magluwas kay Puentevilla, respondent man sa kaso Sunday Anay Bids and Awards Committee Chair Jerome Solinapa, Assistant City Engineer Josefus Serna kag Maintenance Foreman nga si Harry James Magbanwa. Ginbasura man sang Ombudsman ang kaso administratibo bangod sa kakulang sang substantial evidence. Base sa desisyon sang Ombudsman, nagpakita sang certification ng respondents nga ang bus ang brand new, base man sa standards ng LTO kag wala sang ebidensya nga 1994 model ang makina. Ginpahayag ni Sara Esguerra ang Executive Assistant ni Puentevilla nga ininang ikaapat nga kagkatapusan nga kaso nga ginpasaka ni Montoyo batok sa Anay Alcalde kag tanan ang ginbasura. Naglabot sa 1.5 million pesos ang gintugang nga halit sa duha ka panalgan nga puloy-an nga ginapanag-iyahan ni Adalia Peña Florida sa Purok 7 Maso Street, Barangay Villamonte, Ciudad sa Bacolod, las 7:25 kay nasang aga. Naulamid naman ang duha ka mga puloy-an nga ginapanag-iyahan ng Day Maria Trinidad Seba Alfonso kag Gertrudes Quebrar sa diin gindeklara sa Bureau of Fire nga partially damaged. Napilasa naman Sanday Sharia May Avila, 30 anyos, kag Imar Drilon, 36 anyos. Samtang, emosyonal naman si a certain Apol sa nakita nga ginabit-bit pagwa sa balay sang katapos ang BFP ang duha ka patay nga Shih Tzu sini nga mga ido. Nagapadayon pa ang investigasyon sang BFP angot sa gintunaan sang kalayo. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippine Standard Time, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ang natural, ang antimicrobial agent. Kung sa pagpabakod lang sa resistensya, wala gid sa may makatupong sa D3. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Senate President Vicente Soto III nga napasa na sa Office of the Ombudsman ang report sang Senate Committee of the Whole nga nagapakita sang listahan na nga nalakip ang ngalan sang madamong opisyal sang Customs kag Agriculture nga ginaligara may kahilabdanan sa agricultural smuggling. Ginpahayag man ni Soto nga kalakip sa report ang rekomendasyon sang komitiba kung sanday sino ang dapat pasakaan sang kaso. Magluwas sa Ombudsman, ginkumpirmar ni Soto nga nagpadalaman sang kopya sang report sa incoming President Ferdinand Marcos Jr. nga mo ang magadumala sa Department of Agriculture halin sa adlaw nga magpungko ini bilang Chief Executive sang Pilipinas. Samtang, ginklaro ni Health Secretary Francisco Duque III nga mga COVID-19 vaccine nga ginakabig wastage ang nagapabili nga sulod pa sa standard rate nga gintanana sa World Health Organization. Ginpahayag ni Duque nga ang pinakaulihing nga vaccine wastage sang pungsod ang yara sa 4.7% nga nakasulod pa sa acceptable rate nga 10% o kon mas manubo. Ang bago nga porsyento nagdoble sa na-record sang Abril nga yara sa 2%. Sa separado naman yung statement, ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginakabig nga mga wastage hindi lamang ang mga manog expire kundi ang nakit-an nga may particulate matter kag may buka ang vials. Sa iban nga balita national, ginpahayag sang Philippine National Police nga may kapulisan nga nagahulat sa mga relihista sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Boss ngadlaw kung magpatigayon sila sang aktibidad sa gwa sang Freedom Park sa suno kay Major General Valeriano De Leon and Director for Operations sang PNP. Ang mga relihista ang makatiner lamang sa sulod sang apat ka mga gindesignar nga Freedom Park sa ang isang liwasang Bonifacio, Plaza Miranda, Plaza Moriones, kag Plaza Dilaw. Ginpahayag sini nga luyag lamang nila nga ipatuman ang kalinong kag kadisiplinado ang mga Pinoy, ilabi na nga bugos nga kalibutan ang magasaksi sang inaugurasyon. Suno sa PNP, ang gobyerno sang Manila ang wala nag-issue sang anuman nga permita sa mga grupo nga plano magpatigayon sang protesta sa palibot sang National Museum. Pinapaabot sang Philippine National Police ang malapit sa 30,000 katawo nga magakadto sa Intramuros area agud maglantaw sang inaugurasyon
ni President-elect Ferdinand Marcos buwas nga daw. Ginpayag ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, ginbuksan sang organizers ang Intramuros Golf Course bilang lugar para sa civilian attendees nga luyag maglantaw sa inaugurasyon. Ang lugar may kapasidad sang 25,000 tubtob 30,000 ka mga individual. Tungod sini, nag-apilar ang PNP sa magatambong nga hindi magdala sang backpacks, non-transparent water containers, matalom kag mataliwes nga mga bagay kaangay sang cutter, kutsilyo kag iban pa, makahulubog nga ilimnon kag sigarilyo, chemicals, fireworks kag pyrotechnics, lighters, posporo kag iban pa nga mga combustible items lakip na sang drone. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time alas 6:33 sa inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 29, 2022 sa liwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor Lisa. Kag-Action Day Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Bacolod Action Action Radio.